Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Salawat tamayong hapon naman Bacolod kag Pilipinas. Aksyon Radio Philippines Standard Time 9 minutos. Nakaligas sa tak na nga alas 5. Action Reports After Edition. Welcome na welcome. Sa Miyerkules nga pagpangalagad naton, inyo ka aksyon Marlon Hervaya. Ang palamatinan kag panalukan sang kalabanan. Ara subong kay Bagyo Odette. Amo ini ika-15 nga bagyo sa Pilipinas sa mga tuig 2021. Kapon isa pa lamang ini siya ka severe tropical storm. Apang sa mga adlaw mga kaaksyon mas nagbaskog ang puwersa niya. Amo na nga naghimo kag nagbagyo nagisa nag-typhoid ang iya sa nga kategorya. Manabo-nabo sang apektado. Unagid ang hulag sa mga tao, ang biyahe sa mga salakyan, pati ang nagapadayon nga bakunahan, ang COVID-19 vaccination, base kung maapektuhan man eh. Kag damo nagya sa mga lugar, nga nagkansilar na ya kaina pa, sang sining vaccination, di bla subong December 15, una kung tanay nga adlaw subong sang ikaduwang hugnat, ikaduwang second round sang national vaccination days. Apang bagod man sang sining ginabantayan nga posible halit sang typhoon akon Bagyo Odette. Madamo nga mga local government units ang kainating prano pa bisan way pa nito pang ulan. Nagkansilar na sang ila sa nga bakunahan. Halong-halong gig kitanan. Yari kita sa pizza 15 sa bulan sa nga Disyembre. Amo nang ginatawag nga Swell Day. Sweldo sa mga tao nga may trabaho. Kag nagabaton sang quincenal nga sweldo sa pizza 15 kag pizza 30. Adlaw subong ni Manuel apelyido ya Do. Si Manuel Do. Kag adlaw man subong sang mga misis nga mo sama-sami ang ginahugpaan sang sweldo ni Mister. Ang luwas na lamang sa mga misis nga wala na nagapalibog sang kwarta bangod butata permi ang wallet kag bulsa. Pero mayara man misis nga bisan nagasululubrang kwarta, ginakuha gapon ng sweldo sa mga mister. Importante makakaon lang 3 beses. Layo sa masakit kag malatian, okay na na. Maayong relasyon sa tagsa-tagsa, okay pagid. Sa buong adlaw balantayan man ang posible nga pagpanong sang mga tao sa mga malls, ng establishmento, pati merkado, agod magpamalaklon sang kinahanglanon nga aman. Subong nga adlaw December 15 na tuunan sweldo, ang iban nga mga kumbuyahan nagpanagtag naman sang ginatawag kaayuhan. Ang 13th month
Okay. Yahoo! Tiyan mo na, sigurado ko, gutok ni karon ang kalabanan nga mga kalan-an kag dalagko nga mga malls. Dere sa may sunod sa Bacolod. Pating merkado gani makaaksyon lang tawan nyo bala. Abat ama sa mong ginadagsaan sang madamo nga manugbakal. Ang kalabanan sa mong nga ginabayad kwarta sa mga bumalakal. Tag 1,000, 500 bilog. Sa mga negosyante, preparar ka mga daan sa ino sa inog sweldo, inog kambyo sa silyo na. Kaya muna perming makita nyo nga idaho sang ginabayad sa inyo sa inyo sa customer daw. Karong iban damo sa nagduwa-duha nga magwa sila nga puluyan. Kaya man subong pala mga hapon dari sa Bacolod mga kaaksyon. Na-eksperyensyahan na ang pagtupa sang ulan. Dala na ini ni Bagyo Odette. Ang inyo kaaksyon-aksyon na Marlon Hinobaya. Kagkaroon sa atong Pangulong dinala. Sentrohan tara mga nagabaga nga mga balita dapat naton tutukan. Una kita sa balita lokal. Of course, ang preparasyon sa gobyerno lokal sa Negros kag Bacolod sa Bagyo Odette, ginplastar pa sa maayo ang mga rescue units, ambulansya, kag iban pa nga mga ahensya sa gobyerno nga may papel kag obligasyon sa pagpasiguro nga hindi magtugas ang dako nga kahalitan ang bagyo, subong nakahanda na. Sa Bacolod si Mayor Bing may advisory agin pagwa, nagamando inis tanan nga mga barangay. Ang una gidya nga may obligasyon ang barangay official mo ang ara sa barangay. May ara sang Barangay Disaster Risk Reduction and Management Council. Ang mando i-activate ang ilang sa nga barangay Emergency Operation Center. Sa mga opisyal sa barangay sa Bacolod, preparar kakasaan na ispensar nyo ang politika. Ang masami bantayan na iblakon sino ang kandidato nga dihado kag liyamado para sa inyo. Kakasaan nyo anay na. Ang mando sa alkalde, magmonitor permi sa weather advisories. Alabi na diri sa Aksyon Radio, updated ang ginapabalo sa inyo nga weather advisories angot sa Bagyo Odette. Ano pagid ang mando, magpatigayon sang rekorida. Ang irekorida nyo, amo ang mga advisory kag pahanumdum kung paano malikawan ang kahalitan sa inyo propiedad kag sa inyo kaulingon sining Bagyo Odette. Hindi kay ang rekorida ngang ipalawag doon iya nga lansang kandidato kay inyo ginasuportahan. Di ni amo nga sahi sang rekorida ha. Lain niya nga rekorida. Rekorida agad mapaandam kag mapahanumdum sa mga residente ninyo. Labi na sa mga nagapuyo skilid sang baybay, suba kag sapa, kung paano mapiho ang kaluwasan pananglit nga may magluntad nga pagsaka sang balod, may baha, may landslides. Kapitan, kagawad, pamati ka mo anay sang panugyan, kagadirektiba sang inyo lokal nga gobyerno. Dulaan na ispensar nyo nakagutok yung politika, unaha anay ang serbisyos mga tao, unaha anay ang pagpasiguro ng inyo sa mga residente, hindi maganto sa halit sining Bagyo Odette. Ano pa mando? Ang siling ni Dr. Maria Laarne Pornan, amo ni sang DRRMO officer sa Bacolod, ang siling sang si Mayor Bing, nagamando sa tarantaran nga mga kapitan sa barangay, nga temprano pangadaan dapat tumuro na ang evacuation center. Ang lugar nga pwede himon evacuation center kung mayara sang mga residente yung kinahanglan i-evacuate. Ano pagid dapat i-blastar nyo ang inyo sa nga relief food kag non-food supplies, ang rescue equipment nyo na kag mga barangay nga may baybay, ang mga nag-star kag ang mga mangingisda na pangabayon nyo nga hindi anay maglayag sa kalarawran, di anay mangisda, labi na kung mag-ulan kag kung magbasko nga hangin. Sa mga barangay na nga ang ila sa nga kapitan nga reklamo nga way gintagaan sa nga sunod sa equipment, dulaan nyo na anay. Di man nga dapat kapag isalig lang sa lokal ang gobyerno, kundi base mo na sa pagpaninguha kung tani ninyo dira nga mga opisyal sa barangay,
nga makaangkon sang kamo sang bisan jutay lang nga mga equipment pananglit nga mayara sa magluntad nga baha. Hindi kay ang basulon dayon ang opisyal sang syudad na kuno ay nagsuporta sila, ay nagsakdag sila, ay na subong. Kamati ka mo anay ka maghinugay ka mo na ka rini tubado kag rini tubada. Way anay dariya sang pula kag puti. Dapat alalangay. Sa mga kapitan nga daw way labot sila sa mga residente. Kag sa mga kapitan nga perme ginabalibaran ang mga residente nga wala nagupod siya ka nagapati siya sa nga luyag. Way wala nagsuporta siya nagligad nga barangay eleksyon how. Aber kakasan nyo anay inang apamatasan. Kung dapat buligan, buligin nyo anay. Inugay ka mo nagkapakapal moks. Ay ban, basi ara paganis bulangan mo. Kag nagapabulang pa mo. Yara ko malang balaan. Lagi niya katupong huya. Sige, pabulang sa barangay. Alas 5:19 Action Radio Philippines Standard Time. Ano pa yung diba sa balita sa bayan sa lokal? Pila ka mga pasahero stranded pati sakayan. Kag rolling cargos bangon sa Bagyo Odette. Murang siling ko hindi lang tao kundi pati biyahe. Apektado dari sa Negros Occidental. May mga biyahe man sang sakayan ang suspendido. Ang Sagay City, Tabualan, suspendido. Cebu, San Carlos City, Toledo City, Cebu. Kanselado man ang biyahe sang roll-on, roll-off vessels. Kag pila ka mga fast crafts sa mga kaaksyon. May 1,606 ka mga pasahero kag 800 ka mga cargo stranded tungod sa Bagyo Odette ini bugos ka pungsong Pilipinas diya. Dari sa aton mga kaaksyon, mayara sobra 30 ka mga rolling cargo stranded sa Bredco Port area. May 32 man ka mga Roro stranded. Samtang 72 naman sa mga pasahero stranded lakip dari ang 12 ka mga pasahero sang Starlight Shipping nga mabiyahe kuntani pakadtos Batangas karon nga adlaw. Amo na para nga ma-sure ang inyo sa kalawasan sa mga hindi gid man importante nga biyahe kag lalaktan. Way anay. Kay grabe ning pag dala ulan kuno sining Bagyo Odette di mo? Kag kasangkad sang iya sining masakupan. Isubong dari sa Bacolod sa Rasalintana sa mga nagaboritor dari outside Bacolod sa iban sa mga lugar sa mga hapon na eksperyensahan na dari ang matabat kapag pag damol sang ulan, pagtupa sang ulan ho. Pero pagid, basta may bagyo kalabanan, hulag ka-aktibidad apektado man. Pati trabaho sang tawo, nagkakaapektuhan man. Sa mga adlaw makaaksyon na balita nagasiling Silay City Mayor Mark Golez nagpirma sa executive order nga nagadeklarar sang suspension sang obras taran-taran nga mga government kag private offices pati klase taran-taran nga level public kag private didto sa may sunod sang Silay. Klarohon ta ang executive order yung pagawa sa alkalde sa sunod sang Silay. Ang tuyo niti para mapihog kalawasan sang mga taga Silay City. Wala sang maalang-alang bla kag halos taran dapat ara sulod sang puluyan. Bangon ini mapaktan kung anong abilidad ni, anong kinaiya sining Bagyong Odette. Subong nagdala na sang ulan diri sa atong probinsya. Ay iban nga banwa kag syudad na kaaksyon diri sa Negros Occidental bantayan ta. Ibalaunta kung malamay obra man buwas o kon wala. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Samtang sa City Hall naman nga balita, wagid makalusot ang resolusyon ni Councilor Gamboa. Resolusyon batok sa mandatory anti-COVID-19 vaccination kag vaccination o kon vaccine discrimination. Wala maaprubahan sang sangguniang panlungsod. Nagaisahanon ni daan niya si Councilor Gamboa. Amo ni sa nagaisahanon nga minority. Ang upod iba niya ng upod di majority. Ibalaon ta niya magkakso na. Sa balita nasyonal, isa man lang ang talalupang doon nga balita. Wagid paktan gid ni Health Secretary
Francisco Duque. Nagligad gas ba na nagamals Duque ngang Omicron variant sa COVID-19. Nasulod gid man sa Pilipinas. Nagpatigi ba ng Omicron? Kay nagsulod gid man sa Pilipinas. Sa mga adlaw makaakson na-detect na ang Omicron COVID-19 variant. Halin sa duwa ka mga international travelers. Halin sa ibang pungsod din duwa ka mga nagsulod diri. Kataos Pilipinas so. In-anunsyo hindi makakakson sa DOH sa mga adlaw. 48 anyos, lalaki, returning overseas sa Filipino. Nagabot siya sa Pilipinas halin sa pungsod Japan December 1. Sakay sa Philippine Airlines. Ang isa ka kaso makakakson 37 anyos, lalaki, Nigerian national naman niya. Nagabot halin mismo sa Nigeria, nagabot sa Pilipinas November 30, agi sa Oman Air. Pero plano tarang sakyan nila sa mga kakasyon. Teka ba ipang ang Omicron variant ni inipagabot sa ning duwa ka mga tinuga dari sa Pilipinas na amo ning nagdala sa Omicron na variant. Positive sila sa Omicron mo. Kabay pangaway lang sila sa ginlatnan. Kaya ginasiling sa mga eksperto mas makalalaton man ang kaangay isang Delta variant ining Omicron variant among abilidad sa Delta makalalaton pero hindi sa makakululba bangod hindi sa makamamatay ikumparas Delta nga makalalaton na makamamatay pa ikabay pa nga amol ning duwa ka mga Omicrones duwa ka mga tinuga di na maggalaton kay para nga ang kaso nga pagnubo ni magsisigi na mag-zero na kita na dispungsyon sa Pilipinas, maluoy ka. 524. Alas 5.24, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ibalaon tabi na anong sitwasyon subong. Sa katos nga sunod sa pila ka mga mayor nga dalanon diri sa Bacolod City Observation Report sa Patrol. Aksyon Radio. With Aksyon Eden Abos, Aksyon Eden, may hapon, please come in. Good afternoon, Action Mark. Ag sa tanan naton nga mga ka-aksyon about do kabisigid sa aton sininga dalanon kay nagahingagaw ang iban nga mga employers nag-consider early sila pagwa sang ila sini nga mga empleyado kay may ara sang bagyo Action Mark. Okay. Subong nagadulom na kagina do hindi mo lang mabalano kay do tulotawhay kasi singki ang init. Tapos pagkadugay-dugay matalithe naman tapos mainit naman pero siya do kabaskog sang hangin. Subong niya magulugal umon pero do matawhay ang kwan ang aton sini nga palibot ang aton sini gani nga puno kumbaga spaceway lang. Unlike kagina yang agatagiti ang init pero gabagusgos ang hangin. Amo naman ay subong ang balos kay nagadulom-dulom na aside sang alas 5:26 na magalumon gid Action Mar ang aton sini nga kalangitan subong nga mga inoras kag kadamo sang aton sini nga mga ka-aksyon nga masigbitbit na sa mga dilat kalabanan nakita sa mga dilata kag mga tinapay hindi ba sila nga nagapanic buying gid sila pero nagapreparar bala para in kaso por kaso kung ano gid man ang sitwasyon ano matabo palayo lang Action Mar may mga pagbaha naman sa pila ka areas diri sa aton sa syudad kag probinsya preparado man ang aton sini nga maka-action kay as of the moment canceled sa gihapon ang trips sa diri sa Western Visayas Action Mar Iloilo, Bacolod, Negros Occidental, Cebu, kag kung diin pa nga may biyahe ang barko sa kada substations man diri sa aton or mga puerto diri sa aton sa probinsya kay ara sa gihapon or napaidalom kita sa gihapon sa signal number 1. Actually ginahulat-hulat ang latest weather bulletin gikan sa Pag-asa usually la 5 na mo ti basi dugay-dugay pa nila isend Action Market damo man nagapamangkot damo nagaabang kay may ara sa gihapon sa aton siniwag kauturan nga na stranded driven sa may Bredco Port kag didto man abi sa Dumangas kag Iloilo gina-consolidate pa sa aton sini nga mga PCG personnel kon pila gid man ang mga na stranded nga mga pasahero kag nagatinguha na nga mahatagan man sila sa assistance especially kung hindi kaya taga dito wala ka sang tiniran kung taga Bacolod ka na stranded ka sa Iloilo kag Dumangas syempre kinahanglan gid sang ayuda man o Action Mar sa ila sini pagkaon kag tulugan abi kung overnight pa hindi gyapon ma-lift ang signal number 1 kaya automatic na basta may signal may storm warning signal kita diri sa probinsya kung sa din man nga lugar sa number 1 lang na kansilado tanan nga biyahe especially ang mga sakayan pandagat amo gitong ginpahayag kay ina ni Captain Ludovico Librilla Jr. na
hindi na gid pagpahanugutan ang magagmay nga sakayan pandagat nga magpalawod pa kag madagko man dira or medium size nga mga barko, hindi na gid pagpahanugutan para hilway ang tanan, safety ang tanan, kay wala kita kabalo o ari lang kita diri sa field, kumbaga ari lang kita diri sa aton sini ginatindugan subong tawhay lang, pero dito gali sa kadagatan madlos ang hangin, mabaskog ang huyop sang hangin kag ti ginalikawan ta ina nga mga insidente nga matabo. Although bantay sarado man ang aton sini nga Coast Guard personnel, iban nga bantay dagat kag sino pa nga mga force multipliers nga ila nagintap, ginapangabay sa gihapon ni Librilla ang kooperasyon man sa mga pumuluyo kag nagpahanumdog ng mga inhanda man sa tanan. Nag-coordinate naman sila Action Mars sa kada DRMO sang kada banwa kag syudad diri sa palibot sa probinsya para ready na kung may ara gid man sa mga pagbaha nga magluntad, may mga search and rescue operations nga magluntad, pero tanan ginapangamuyo ta nga hindi ina madayon. So far ang dalagan sa trapiko moderate to heavy diri sa may dalan Araneta, dalan Lagson, subong man diri sa may bahin sa halin NGC Action Marno, padalom na Bagga Cory, lapos diri sa may Alihis kag sa may barangay Mansilingan. Halong-halong lang sa aton mga ka-action, kadamo man kita nalabayan minor nga mga aksidente sa dalanon, mga binungguanay, mga hinintukanay sa aton salakyan na kalma lang tanan na hindi magdali kay para safe kag mabuhina ng problema antes ka makalambot sa imo sininga destinasyon. Halong-halong lang sa liwat, wala labot sang Bagyo Odette upda naton sa pagpangamuyo kag given nga sa balita naton may ara na sang Omicron variant diri sa Pilipinas, kabay pa nga gilayon ini nga mapauntat ang pagpalapta sini kag kay gipapanaog na daan sa alert level 1 diri man sa aton kung COVID-19 ang paghambalan. Kabay patayo yon kag wala na sang may pasaway. Halong-halong lang sa liwat mga ka-action kag upda naton ulupod kita tanan pagpangamuyo na mahilway kita tanan sa sining Bagyo Odette kag sa padayon man nga pagtig-away kontra COVID-19. Observation report halin sa patrol, action idinabo sa mga ka-action din ka man sa Pinas, labuton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita na sa action. Sa Bacolod, Action Radio. Report sa ato sa patrol. Ara na matamat na nga Ani ka man nagadamo ang iban na nagahingagaw, magapauli sila sa ding katagsa ka mga puluyan ho. Kaya may ara sa mga kumbuyahan ka nag-order, no? Nagatugot nga magapauli tempranong ila sa ding mga trabahante. Ay malin naton basi kung wait naman ganda pangayo. Basi kung mag-golpiada bla ang pagbundak sang ulan kag may upod nga baskog nga hangin. Ining Bagyo Odette mas maayo nga ara nakamugdaan sa sa nga puluyan. Kaya kung nara ka sa imo sa nga puluyan, amo naman nga si kasuhon mo da nga pangitaon mo da ang mga pigaw-pigaw nga haligis balay nyo para nga pandayon nyo kag butangan nyo sang tukod. Paniguro lang. Sabi na sa mga nag-star skills ang suba bla. Inang balay nila naghilay na sa kilis suba. Mayong ita ka mga na isang sariluhan nyo, may mga parintek mo da. Sa ilok mo kay ang dalo sa tubig bla. Kung magulan sa baybay, way kabalo. Ang dalo sa tubig sa paakon suba makakson sa ka paskog na. Basi ko malabutan karon kag nagaparok-orok ka mo sa tulog. Way kabalo galit na lapawan niya sa tubig ang imo sa dekatre kag nagalutaw ka na sa tubig. Adi mo ka gadamgo ka lang paligo sa baybay. Nagabugtaw mo galit tutuod ka paligo ka na sa tubig. Alas 5:32 Action Radio Philippine Standard Time sa ato sa nga pagpanumbalik ka balauntan ni tali sa balita halin sa Bacolod City Hall 5:32. Mga ka-aksyon, mahilig ang mga Pinoy nga maghigop sa Okay. Sa ato sa nga live stream, maulanon nga hapon, mabagyohon nga hapon sa mga nagabonitor sa ato sa nga live stream. Okay. Milail Oligo live sa Bani Cafe. Okay. Balang. Okay. Okay. Si Ana Sinoro, mayong hapon. Kenneth Valencia, good afternoon.
Monitor lang ko niya. Ramo si Homa Lumina, si Ma'am Vanessa Star Mayo, Doc Matt Mayo, si Jenky Dialag, Donover Albar, Alex Montes. Ana Sinuro, bayang hapon Aksyon Marlon. Okay, salamat gid. Joseph Martin Yulo, good afternoon. Okay, be safe always. Thank you, Joseph. Alexa Fuentes, mayong hapon. Salamat gid. Listening and watching, Alexa Fuentes. Shane Anthony, Action Marlon, good PM, watching live sa New Jersey. Pa-shout out lang sa family Lipania. Thanks and God bless. Okay, aran na si Ma'am Jinky Dialag doon. Maayong hapon, Action Marlon. Merry Christmas. And sakay Mr. B-Boy, Villasor, Star Mayo, and Doc Matt Mayo. Si Noel Amar, si Alex R. Montesa, si Milail Oligo, si Lily King, Raymar Suwatu Imperial, Alma Oligon, and all family sa barangay, all my family sa barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Salamat gid from Jinky Dialag Don, USA, Arizona. Merry Christmas. Well, Ray Marioga, salamat gid. Maria Teresa Hofilinia, mayong hapon. Salamat sa mga kaaksyon sa tarantarang pahanom no reminders sa mga tao sa pagkanto na Bagyo. Salamat. More power ARB. Halik kay Ana Senoro. Thank you. Eduardo Labayan Jr. May hapon. ARB Action Marlon and Action Eden. Salamat Eduardo Labayan Jr. Evelyn de Bomosendo. May hapon. Keep safe. Hil Javier Araman. Thank you. Okay. Para sa Oman si Hil Javier. Salamat and God bless Amalia. Dari sa La Carlota, hangin lang, wala ulan. O pining pasang lights karon. Depende ba na, bantay lang no? Weather advisories pero bantayan. Kaya dara ta mabalaan kung ano mangin sitwasyon sa ato sa nga lugar. No? Si Yvonne Bueser, good afternoon, Action Marlon, Dan Sharing. Salamat Yvonne, Merry Christmas, Happy New Year, Merry Christmas. Alas 5:34, balikanta ang ibang nga mga mensahe, dugay-dugay. For Christmas is tradition time. Traditions that call their precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino! For Christmas is tradition time. Traditions that call their precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino! Ang Paskwa isa ka selebrasyon sang dako nga gugma sang Dios. Iniimbitasyon man sa paghatag sini nga gugma sa isa kag isa. Sa sining tiyempo sang COVID-19, kita ginahatagan sang kahigayunan nga mangin alagyan sang dako nga gugma sang Dios. Pagi sa aton pagtatap, pagbulig, kag ululupod nga pagpanglakaton bilang simbahan
sang paghigugma. Gani, sa sini nga Paskwa, wala sing maulihi, wala sang mabayaan. Ululupod kita sa Paskwa. Ululupod kita sa paghigugma. Kabay nga bendisyonan kamo sang Dios sa sini nga Paskwa, kag ang inyo pagsaulog sang bag-o nga tuig mapuno sang iya nga grasya. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Action Radio. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabcon, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government units ang nagpatuman sang Ang elementary nga evacuation center na concern din ba?
Kalain nga Hashtag account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Hashtag account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Hashtag account ko ni. Bangod man sini. Naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ibalaunta detalye sang balita halin sa Bacolod City Hall na anong rason kung nga ang wala na naaprobahan sang SP sa Bacolod ang resolusyon ni Councilor Wilson Gamboa. Action Radio City Hall Report. Axon Dale sa report, please come in. Action Mar, wala na aprobahan sang City Council sila sa ning virtual session ng gindusong resolusyon ni Bacolod Councilor Wilson Gamboa Jr. angot sining resolution nga nagapamutsyag sang pagpamatok sa mandatory anti-COVID-19 vaccination kag vaccine discrimination action Mar. Masobra man sa 30 minutos kag gintalakay kag gindebatihan sang City Council ang ining resolution action Mar, pero sa ulihi motion is lost. Tatlo diri ang nagpabor amo ni si Councilor Gamboa, si Councilor Renesino Novero, kag si Councilor Bartolome Aurora Sr. Lima diri ang nagpamatok action Mar kag duha ang nag-abstain. Kung madumduman kagabi gin-intervene action Brian Morden si Councilor Gamboa nga tiya mo na may pila ka mga report nga nabatunan nga mayroon sa mga establishment like sa mga BPO company allegedly may mga discrimination action Mar sa mga unvaccinated kag tingiban wala ginapasulod kun wala mabakunahan kontra COVID-19. So gintahay diri ni Councilor Cindy Rojas ang chairs ng Committee on Health nga ang vaccination drive diri sa Bacolod City ang hindi man mandatory kundi voluntary. May mga explanation man si Councilor Dindo Ramos nga so far wala pa man sa mga pending nga mga legislative measure action Mar nga nagaduso sining mandatory nga COVID-19 vaccination. Kag insight man niya ang example nga siya mismo nangin COVID-19 patient kag naka-recover sa masakit action Mar nga sadto wala man siya mabakunahan. Ginsight man rin ni Councilor Cindy Rojas ng datos sa Bacolod sang September nga madamo sang napatay sa COVID-19 kag kapi 90 to 95% ang unvaccinated action Mar. So sa ulihi, bangod sa mga nagkailain nga mga ideya kag parindugan man sa pila ka mga konsehala, wala na aprobahan ning resolution na action Mar. Ang votation, tatlo nagpabor, 5 nagpamatok kag 2 ang nag-abstain. Harwa ang portion sang sesyon regarding sa ning pagtalakay sa resolution ni Councilor Gamboa. Mr. Chair. Kadal lang nagakuha na taga-voting na tayo. Tapos na tang discussion and debate na-close na ng debate gani. The Honorable Bart, the Honorable Orola, and the Honorable Lady Glass. Thank you, Mr. Chair. I'm in favor of the resolution of Honorable Wilson Gamboa. Okay, the Honorable Espino. He was out, Mr. Chair. Si Juan, Lady Glass, why man? Not replying, Mr. Chair. Tinanong counter chip. There are 3 affirmative. Okay. 3 voted in favor, 5 objection, and 2 abstention. Okay. The motion is lost. Report rin sa Bacolod City Hall, Action Dale Salazar, mga ka-aksyon sa rin ka man sa Pinas. Labuton ka sa ngaman balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Lost. Alas 5:46. Palikanta sa Galeon ng ato sa ring patrola. Kay samta nagadalom ang kahapon nanon. Ara kita sa ginatawag ng Kasisidmon. Kamustahan ang Provincial Capital Lagun kag Bacolod Public Plaza. Karon sa gabi, away taman gid pangayo kung nagbunok ang ulan. Dala sang Bagyo Odette. Balik report sa patrol with Action Eden Aboso. Action Radio. Action Eden sa ritalisang report, please come in. Action Mar, naglambot sa 40,800 pesos na balor sa ginususpetso ang Shabu ang nagpuraman sa street level individual sa bypass operations ng Silay PNP sa Antilia Zone 2, Barangay 2, Syudad sang Silay, sininga hapon, Disyembre 15. Ang nagpana mo si Litol Hanaya,
25 anyos kag residente sang Kali 11 sa among nga barangay kag syudad. Nako kay hanaya pito tanan ka heat-filled transparent plastic sachet sa suspect sa Cebu nga may kabugaton nga 6 gramos kag iban pa nga drugs para karnavia. Si hanaya priso karon sa custodial facility sang Silay PNP. Balita rin sa patrol ang ka-action ni Action Ida Naboso. Mga ka-action din ka man sa Pinas, labuton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita na sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Alas 5:48, life extension of vitamin D3 anay. O importante nga ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kasi ginagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Suwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021 sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion Okay, ang mga nagpadala sa nga dugan nila sa nga mensahe, balikan ta sa live stream. Thank you, Gid. Okay, si Martin Aliling, si Morden Jack mayang hapon. Okay, Morden Jack, thank you. Martin Aliling, si Manjo B. Arnejo mayang hapon. Giselle Franco mayang hapon, stay safe. Salamat, Gid. John Bilonyo, thank you. Okay, salamat Ana Sinaro, salamat. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat isa pagserbisyo Patas kag balanse Patuod nga mensahe Wala sang hinadang pilihan Padayon Aksyon Radio Pagkolon yun kag negrosanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan
bakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalat na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radyo Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey... Aksyon Balita Evening Edition with Aksyon Dale Salazar, kag Aksyon ang Defensor. Aksyon Reports after the edition magabalik buwas ako naman. Aksyon na Marlon Hedovoya. Mga kaaksyon sa den kaman sa Pinas. Labuton ka sang amon, balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga kaaksyon tanda. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.